komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 3:58. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Unilove. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilove yan. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa Kaalwansang Safeguard. Wash hands, stay safe, safeguard. Ang ining oras gidulong sa Kaalwansang Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salangga, karon nga adlaw Lunes, Pitsa 21 na bulan sang Setyembre, tuig 2020. Uy, 85 kaadlaw na lang ang nabilin, Paskwa na naman, 102 diyas na lang ang nabilin sa tuig 2020, saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral Gabayan, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Ila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, tanan nga hospital sa Bacolod obligado na mag-submit sang available nga COVID-19 beds sa syudad sa kada adlaw. 63 anyos nga lalaki ginserbihan sang manyamento de Aristo kanakwaan sang armas lutang sa Banwa sang Kawayan. City Hall sa syudad sang Kabangkalan balik sa normal nga operation. Istrikto nga pag-check sa mga ORCR sa mga nagasulod sa Bacolod, isa sa nakita nga solusyon sa Bacolod PNP subong nga ara kita sa dalom sang modified enhanced community quarantine. Balita nasyonal, isyo naton karon nga aga. Inaabi-abi ni bayan mo na party list nga representante Carlos Zarate ang panawagan sang European Parliament nga independent investigation sa nagakatabo nga extrajudicial killing sa pungsod nga imbulbado ang mga aktivista. Sa resolusyon, ginengganyo sang Parliament ang impartial, transparent, independent kag mapuslanon nga investigasyon sa gineligar extrajudicial killings lakip na ang kamatayo ni Jory Porquia, Randall Ixaez kag Sara Alvarez, ang tatlo ka mga aktivista nga ginpatay subong nga tuig sang wala makilala nga mga sospetsado. Ining panawagan nga investigasyon naman sa extrajudicial killing sa pungsod Pilipinas sigurado pakamalaoton ini sang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Nagapati mo ang administrasyon ni Duterte nga paagi lamang sa pagpapas sining mga drug lord, subuman mga drug poser, user kag iban pa. Amo ang makatapna sagpadayon nga pagduging sang illegal nga druga sa pungsod Pilipinas. Dihamak na
ang mga nagkalamatay ginaligar may angot sa droga dire sa pungsod Pilipinas. Ang iban sini dalagko kag mga kilala, mga ginatawag naton dalagko nga negosyante, kilala nga personalidad sa pungsod Pilipinas ang nagkalatumba kag nagkalamatay na kag ginatudlo ang kabangdanan illegal nga droga. Kung saan matapos ini, kung saan mapahagan-hagan ng droga, wala sang makapakot. Mientras tanto, nga may ara kapigaduhon, mientras tanto, nga ginhakop na ini sang kabaranggayan sa mga manubo nga panalgan sang aton sini sosyudad, sigurado, mabulubudlay sa gobyerno ang pagtapna sini. May ara pila ka mga opinyon nga ginpalayag nga matapos lang ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte, hindi madula ang iligal nga droga sa pungsod Pilipinas. Isa lang ang rason sini. Nga padayon nagabaha ang droga sa pungsod Pilipinas. Ihimplo na lang partikular diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Simple gilang ang rason, bangod may nagagamit. Kung may nagagamit, may ara nagaduso. Mapauntat mo lang ang druga kung mapauntat mo ang mga drugista. Pero mientras tanto may nagabakal, mientras tanto may nagagamit sa iligal nga druga, ining siyabo, sigurado, malawig pangatiluig kag matap na ini dire sa pungsod Pilipinas. Posible magapadayon ini sa malawig pa nga mga tinuig, bisan pa magbulubaylo ang administrasyon, magbulubaylo ang presidente sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:04 na morning. Kamusta ang syudad sa Bacolod, ang probinsya kabilog nga pungsod Pilipinas? Karon nga adlaw, ginadumdum sang bilog nga pungsod Pilipinas ang pagdeklarar sang martial law sang anay diktador nga presidente Ferdinand Edralen Marcos. Mga 48 katuig na ang nakaligad. Tagaan ta na igtalupangod karon, daydayon ta ang pipila kama nagkalatabo sa tong madulom nga tinuig sang martial law. Pero antes na, diri kita anay, check upon ta anay ang palibot sa syudad sa Bacolod. Kamusta? Nagtakop na 5 minutos ang korpyo diri sa syudad sa Bacolod. Kamusta mga dalanon? Kamusta ang sitwasyon sa mga hospital naton? Kamusta ang merkado? Kamusta man ang pagbiyahe sang pila naton ka mga kauturan? Patayon pa nga nagabuylo karon ang mga tricycle, tricycad, e-bike kag iban pa. Inatanan tipunon sang aton patrol karon nga kagahon. Idulong nila ina sa aton tagpalamati para bisan paano ang iba nagabugtaw na balog may ara kita obligasyon, may opisina karong adlaw. Gindeklarar bala nga wala opisina bangod sang pagdumdum sang martial law. Kung akoya dapat hindi gid pagdumdumon bangod masakit kag madulom adtong tinuig sang martial law sa panahon sa kanay diktador Ferdinand Marcos. Dire kita sa aton patrol, balita sa patrol. Upod kay aksyon Alvin Graba. Action Alvin, good morning. Action Fred, good morning sa aton mga tagpalamati. Extra nga paghalong sa pagdala sang salakyan karon nga aga ila bangod nagatalithi no basa subong ang dalanon diri sa syudad sang Bacolod. Action Fred. Ang sitwasyon karon sa mga dalanon sa nisilingtan magluwas diri nga basa at nagaamat-amat pa lang sa pagbiyahe siguro ng mga iban nga mga salakyan yo kay daw makalabanan makita naton mga pribado nga mga salakyan nga aga while ang iban may ara man mga tricycles subong nga aga nga biyahe amo lang kasaka may action plan kung kagahon
ginatawag tali sila bala nga mga sari sang kalsada. Amat-amat kami di reaction na friend sa patrol sa panglakato no sa area naman sa Corazon Locsin Montiliban Memorial Regional Hospital. Bangod may mga pasyente of course nga ginadala di reaction na friend no. Ang mga pasyente ang kalabanan diri nag-tinirman sa area sang iban gikan man sa ibang lugar banwasang Isabela para man the reaction Fred ang gikan man sa siyudad sang San Carlos may ara pagani ibang the reaction Fred area naman sang Cadiz no subong agati pahigad kami ni aksyonan yan ayo kay kamusta kunta wala ini mga bantay kay kabalo ka to nagligad action Fred para diri nga mga gusto maibaluan sa mga nagabantay gusto nila ibaluon nga ano gid bala ang rason nga sila bala action na Fred Tuman mo nagligad diri ganay sila natulog tas gawa na bala action Fred subong yan diri mangyapon subong nga aga although sa piyak sini nga nagkuan piyak sini action na Fred nga may arang ibandiri galing niya na sa pagkuha man aga pa sa pagkuha sa mga priority numbers para sa ilaman makakuha man makapa-check up of course no sa aton sini nga mga outpatient Damo gyapon. Section na Fred Doldong iba nagpahigan for the meantime ti kay omo naga panalitin na ti ari sila subong sa higan no sila nanay kamusta kunta bala si nay ano pa check up ta subong aga nagkasubong sa Action Radio mapa-check up kamo anong oras pa ka man nagsugod diri alas 6 kuno ha alas 6 kuno anong oras pa ka man nagabot kami alas 4 alas 3 siguro kami kaya halin kami sa Balaya alas 2 taga di pa kamo halinay andumanan pa mapa-check up ka may parisita lang ko kay may maintenance ko lang abulong kada dua ka bulan kinahanglan pag ugid ang imo resita walang kinahanglan yun no senior citizen pila na kanina to na 66 na ko 66 so si sir ikaw sir di ka bahalin sir ay ma'am tapuan ko sa Tangub sa Tangub pa mapa-check up man pabaylo catheter niyo mapabaylo man siya ka catheter no para kay pusing okay kamo nga nanong oras pa ko man nag-umpisa diri way palas 4 ari na committee ay okay wala palas 4 action Fred no ari way kuan na sila diri pero mga ibang reaction na Fred think may mga dalad sila diri nga mga karton mo si Ma'am bala kay katulog Karton para ihumlad. Karton para tulugan action Fred Ihumlad para tulugan. Yes, sir. Humlad para tulugan, no? Ang ibanderiya, higla pati ini sila action na Fred, kapoy man bala, kaya man yung mga bantay sa mga pasyente nga ginapatulog sa sagwa for the meantime, tiyari sila diriya dampi sa kilid mismo, no? Sa pader sang regional hospital, ari sila diri tulog action Fred mo. Ti kapoy man ni sila kanto kita bala sa piyak naman waiting shed action Fred kagati of course no kamusta kunta ni sila kag anong pinaka latest diri tulog man sila sa piyak nga waiting shed action Fred do nagbutang pa sila sa di lang karton ang ginabutang nga ginumlan nila diri ay ari man diri nga panbala action na Fred folding bed si sir may bantay ka okay kamusta ka mo diri ang pasyente mo kamusta to okay lang sila makasulod na kamo ang ako niya ang asawa mo gali ato dito sino yung bantay niya subong bata ko na admit bata mo ang na-admit bata niya gali ang na-admit ano nang balatian niya nakainom hilo nakainom hilo nakainom hilo Uy, nag-ilom hilo. Nag-ilom hilo, no? Tinga nag-inom siya sang hilo. Naghampang sila kabay. Naghampang sila sa pwede man yung mga bata. Grabe. Oo. Tapos nainom niya. Nainom niya. Ang iyasang side nga mga hilo para sa mga ulit. Oo. Di pa rin kamuhalin nga banwa mo? Sa hinigaran pa. Hinigaran pa action na friend, no?
aksidente ang pang mga bata tinatimingan bala action Fred nga inom sila sa hilo no magluwas diri ang iba na sitwasyon diri action Fred kung makitaan mo higda ang kalabanan lantaw tabi sa aton sining kwandir banyawan action Fred kayang giban diri sakay man sila sining mga tricycles nga iban ara man sa kilid na action na Fred no sa tricycle ga higda for the meantime pero hindi na sila ya mo nakadamo as compared sa mga nagliligad hindi naman compare man nagligad to damo to sila pero ang giban na diriya lantaw ka action Fred tulog sa ila sining mga kuan bala mga paryente ang iban diri nga aga pa tinerna no para magpa-check up. Pasyente mo man ni ma'am? Pasyente mo man hindi pa ka mo halin ma'am? Okay, abi ko pasyente mo ning iba na rideriya sa tricycles na no? Gahulat man ni sila action na Fred at itulog just kilid sa tricycles ang ibang deriya action na Fred ari naman na sa kilid sa dalan no sa may farmasya karo. Ginakonsiderar man sa aton kapulisan ninyo, aton mga pasyente. Yes, action Fred no ginatagaan kay konsiderasyon no sa aton mga kapulisan para makakuan bala makatulog. Way man sila ginatakop kay granting arrival sila diri sa atubang mismo sa regional hospital may banderiya ga pungko gidamang magluwas nga ka pungko action Fred may pulunan man bala nga mag-survey nga action Fred magkatukod na bala para makatulog no for Action Alvin, yes sir. ano nalang matabo sa pila ka mga pasyente kay nagpalayag naman si Dr. Julius Drilon nga gutok na ang among regional hospital. Sigurado ang mga pasyente hindi na sila magbaton. No, at least nakabalo man ang pila ka mga pasyente. Tamo kita sa piyak naman ari man diri ang ibali action Fred. Kay kunti kagina dito kita sa piyak nga waiting shed. Ikaduha saylo kita sa may parmasya karo dito kay ang iban balang nga ilausar nila karton. This time saylo naman kita sa piyak nga waiting shed on the northern side no. Kumusta kunta bala si Sir? Kumusta ka mo diri ka o ulan gid pa igad nga nay? No gani paigad ta kay way man ta ba silungan gid mo. Oo. Di pa kamo nga halin sir? Diri lang kami sa Bacolod man lang kami. Oo. May pasyente ka sir? Oo, ari sa ICU akon nga pasyente amo na nga hindi na akon mabaya-bayaan. Okay. Pero may bantay man to siya sa karon? Wala gid kay araman sa ICU. Okay. Sa ICU gid siya ano mo sir pasyente mo nanay or na? Mangod ko. Mangod ko. Pasyente niya siya na friend no. Raman sa ICU pero ari siya diri ang folding bed man nagaserbi na karon nga pala huwayon no. May ari man diri ang iban sa action of friend o babae man sa diri lalaki kuno rin butang na lang sila sang plastic bala silbi nga pugong para hindi man matulugan hindi man mabutangan labi di mabasa sa piyak sininga nagatalithi Madugang blatian nas na. Madugang balatian mo sini kung May tunog na, may tugnaw pa. Oo, kapoy pa. Kay pulaw pa action Fred ang iban na diriya ara lang sa kilid sini magluwas nga may plastic of course may ara man action Fred no may ara man isang ginasiling tabalang payong no nga serbi man pugong sa ila sining lawas samtang nagapuro pahaway action Fred. Sang nasiling tanang kalabanan sa subungan nagabiyahe karon nga kagahon ang mga tricycle section Fred. May nakita jeep no. Jeep halin sa area sang mandalagan makagabata nga naglabay wala linggid malugay. Ini sila ang magapadulong man sa aton sining mga sa aton sining mga tagsa ka mga check-up points sa downtown na area sa diin ng mga election na Fred mga kuha man mga pick up kay tulong man nila iluban mga pasahero kag dito naman at mahimo man sila kag ma-pick up naman sa mga pila ka mga essential personnel at the same time ang mga
medical personnel sa ngidulong man, no? Sa mga hospitals assigned ang mga ini sa ibang nga mga lugar. Of course, may araw Libre sakay. Libre sakay ni siya sa ato. Sila ni Diego Balacan, isla na ko nung ngalan na. Ano libutang nila? Amot, ano yung ngalan, butang lada? Sa Oo, libre okay. sakay. May ara action friend kay Vanderi action friend yung mga kareklamo pa man mo, pero sa Piak City at i-extended mo ang aton ECQ base sa Executive Order number 58-C, no? Sa nga aton nga alkalde nga extend ang pag-usar, no, sa home quarantine pa. Still nagapabilin action friend sa aton sila nga mga kautura and ang odd and even numbers, no? Odd and even numbers sa ato sila nga mga kauturan nga mas para ma-inform sila, especially subong Lunes, the odd number, no? Ang pag-usaron ng 579, no? Subong at least kinanglanon man din action na Fred sa ato sila nga mga kauturan kay may mga check-up points sa sulod, especially kung magapanindahan ka, hindi ka man makasulod sa merkado kung wala ka sang sining home quarantine pass. The same man sa mga check-up points sa karon. In fact, nag-umpisa man mga alas 6 kagabi, gintukod man ang kuan kay ginsaylo mo halin sa may Lupas Dampi, ang kuan ara na sila Dampi sayo ngayon sa may area sa NOHS bala sa dalan sa Araneta. Dara ang palibag-o naman nga check-up points. May araman action na, Fred, mga check-up points along dalan sa Gyapon sa Araneta Highway, sa may Old Airport, and at the same time sa may Sigasco Dampi, no? Antes man, ang checkpoint kid o border control sa may area sa nga Sumag. Pero subong action na, Fred, sa sitwasyon na diri nga sa nasiling tana basa ang dalanon sa nga syudad ina bangod padayon nga naga panalithi, no? Sa diri sa area sang sa area sang dalan sang Lacson, particular sa Tubang mismo sang regional hospital. So, sa aton sila nga mga kauturan, again, sa nagadala sa mga salakyan, duha guma man na motorsiklo, nagadala ka sang tricycle, kag iban pa nga mga pribado nga mga salakyan. Of course, tandog ang dalan. So, extra gid nga paghalong sa aton sila nga mga kauturan. So, for action na Fred, no? Muli ang sitwasyon karon sa patrol kaga sitwasyon sa syudad sang Bacolod. By the way, bukas na ang aton sila nga mga dagko nga mga merkado ang dalan sang Burgos Public Market, ang Libertad kasubong man ang Central Market dugay-dugay ma-open iniya kay normally action friend. Nagabukas ang Central Market mga around 5 o'clock in the morning. And while ang dalagko giyan duha ang Burgos kag ang Libertad alas 4 nagaumpisa na sila sa baligya. May araman action na Fred nga mga kauturan nato, no? Na nag-preparar man para sa pagbaligya man mga isda kag mga karne. So ang observation sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amon ang kape nga puno sang yerba. Kape nga makahatag no sang relaxation sa imo lawas. Rekta diri, no? Sa tuwang mismo sang Regional Hospital. With aksyon Nani Kirao, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na. Obserbasyon sa ngaton patrol nga nagalibot dire sa Dakbanwa sang Bacolod. Morning da kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Engineer Mungkada sa Silin Homes, kay Paririmias Arroyo, good morning man, kay Maria Nilma Teruel sa Barangay Alihes, kay Christian J. Ladimura Nanta sang Sipalay, kay Nini Inventor Arusa, kay Banisa Mayo lang nga pag-monitor karon nga kaagaon. Ano ang manamit nga pamahaw karong nga aga? Anong ginaluto nyo da? Ako niya ginapulupangita sa ginawa ko, ulo kalison bala. Baklan mo siya paitan kag batuan. Pagkatapos sampawan mo kulitis, baw daw sa pagkanamit. Amo na ginapulupangita sa ginawa ko. Tapos bakal ka bukaw-bukaw, inablang 2 kabilog, 1 kilo, sugba mo siya. Sus, sa kanamit, isaw-saw mo sa sinamakan. Aba, buta mo sa kutitot sa pagkanamit. Tula, tupong nga pamahaw
karon nga aga. Tapos ang kaserve si mo kaplo pangilay gid. Bago lang tapos paligo, ga short slipot, gagwapusod, sosporte, kagana sang pamahaw, karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Itaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, kagayon na
nga morning. Bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon ngayong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpagabuto. Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita. Kabayan na Tagpalamati anano ang mga balubalita Lunes nga adlaw. Basi nalipat ang aton mga kauturan ang nakaagi marsyalo madumduman ginila ang pitsa 21 sa bulan sang Setyembre. Amo ini nga bulan sang ideklarar sang anay presidente. Diktador nga presidente Ferdinand Edralen Marcos ang marsyalo sa bug-os nga Pilipinas. Subong ginadumdum naton, ika-48 katuig na halin sang pagdeklarar sang marsyalo sa pungsod Pilipinas. Setyembre 21, tuig 1972. Mga napulo katuig man ang marsyalo sa pungsod Pilipinas. Grabe to nga panahon. Hindi ato malimtan sa nakaagi sa marsyalo. Bilang Commander-in-Chief santo, si Presidente Marcos nagsapol sa mga babakod nga sektor sang sosyudad para ugyunan nga ideklarar ang marsyalo. Ano ang rason sa likod santo? Nangita silaan ang gobyerno ni Presidente Marcos Santo agod ideklarar ang marsyalo din tudlo gamos sa Mindanao, pagbaskog sang rebuilding New People's Army, asod-asod nga pagpamumba sa mga instalasyon sang gobyerno, subong man anarkiya sa pungsod Pilipinas. Bangod sini, kung pamatian ta ang anay diktador nga presidente, nyaging konsulta ko man ang mga mamalida, judiciary, kag pipila ka sektor. Nya bangod sini nagakatabo subong sa pungsod Pilipinas nga nagagamo ang pila ka mga plano sa pagkidnap. Labi na gid ang pagkidnap plano sang bilog niya nga pamilya. Subong man sa pinalangga niya nga First Lady nga si Imelda Marcos. Ang kuno pag-ambos kay anay Depensa Nasyonal nga Tiglikom karon Senador Juan Ponce Enrile. Kag madamo lang nga mga rason bagay nga nagdeklarar sang marsyalo. Porte, no? Primero ginsuspender ang RAE o ang writ of habeas corpus pagkatapos leading sa marsyalo. Idog jutay gindeklarar sang Setyembre 21 tuig 1972. Na-experiensyahan naton ang nahaunabla kag ikaduha nga tuig sa marsyalo. Kung naka-experiensya ka mo ng marsyalo Philippine style siling ni Marcos, nakabatsyag man to sa daw maayo-ayo ang pumuluyo bangod gid pamatay sadto
ang tanan nga mga kriminal, ang tanan-tanan nga mga kriminal sa pungsod Pilipinas kasapuan lang. Ting aton mga utod pati niya daw kung amo ining matabo nga ang tanan nga mga manugpatay tawo, ang tanan nga mga illegalista ginapamatay, dumayo man. Primero, may Chinese to nga nadakpan sa illegal nga druga, firing squad ya mo. Sa plaza siling sa pumuluyo daw maayo gawa. Sus, samtang galakat ang panahon, amat-amat nag-abuso ang Philippine Constabulary. Man poder militar mo. Sa ito katsimpo, PC pa to. Sos, puwerte. Dito nagtuhaw ang madamo nga mga krimen. Nagluntad ang kalakasan sang Philippine Constabulary. Magluwa sa Mayo, ha? May ara nga nagapamatay, kay namuhaw-muhaw sa poder, torture, ginasuspitsyohan ka lang nga rebelde, nga daw kontra gobyerno ka, komunista ka na. Ang tanan-tanan nga mga politiko nga nagkontra sa martial law, gintawag nga komunista. Ginsulod sa mga stakid, perte, din bilanggo. Nadudahan ka lang yan nga daw, wala kagaupod sa martial law. Si Piton kadayon kag isulod sa presuhan. Kay siling ni Marcos niya, tigin tawag kuman silang oposisyon. Niya, di nyo ko, kay deklarar tayo ni, kay kagamo naging sampungsod. Niya, hindi sila, amo na to, kag ang pila ka mga bisan mataas nga politiko sa pungsod, ginsulod sa bilangguan, ang iba nagpalalagyo sa iban nga kapungsuran. Amo ina, kapintas ang una sang martial law. Hindi na malimtan sa pumuluyo. Sa tanang nga nakaagi martial law, kabudlay malimtan. Ang mga hitabo, porte. Ako ya saksigi ko, porte itong panahon sang martial law. Kag ang mga pagpamatay, grabe. Dire sa Negros, Escalante Massacre. Amo nang hindi malimtan nga sa subong, dawla pa mangani matagaan, hostisya. Kag iban pa, ang iban nga mga nagkalamising, wala makita, tubtub niyan. Ang iban nga biktima sa paglugos, debermind ang naabdan. Porte to, ang martial law. Tiyan mo nga adlaw sumong, ginadumdum naton, Setyembre 21. Amo man ang kabangdanan kung nga sa 1986, inarangka ang people power. Amo tong rason, gintabog ang presidente, ang diktador nga presidente sa Malacanang. Paagi sa puwersa sang pumuluyo, people power, poder, kagahom sang pumuluyo, sinipagid sa pwesto, ginkaka sa Malacanang ang anay diktador nga presidente, Ferdinand Edalen Marcos. Masubo-subo lang, sa panahon subong ni Presidente Rodrigo Duterte, ginpalubong pa sa libingan ng mga bayani. Puwerte, tiwalagis lang mahimo. Wanglo-wanglo lang ulo sang Pinoy, sa una puwerte yung protesta, subong wala na. Medyo dako man ang kabalastan guro sang Duterte administration sa pamilya Marcos. Kagamo na tong natabo sa pamilya Marcos, puwerte man mo. Ang mga pamilya Marcos, ya balik poder gyapon. Remember? Daog man si Bongbong Marcos o na senador. Daog man si Amy Marcos. Halin sa gobernador, pakadto sa senador. Pakadto sa kongresista. Daog man si Imelda Marcos. Porte ya. Dito sila lugar ya. Wala kabilinggan kung ano maghinimo sa mga Marcos. Basta magpadalagan daog. Porte, no? Ang Pilipino malipaton kung kaisa sa mga nagkalatabo sa pungsod Pilipinas. Ang rason niya ti, amay man to ya, ang diktador, hindi man niya diktador ang kabataan, pwede sir, na may rason man. Porte, no? Amo ining kabudlay malimtan sang martial law. Amo na sa 1986, umibwal ang tao. Ato, kung di mapunggan to, pwerte na to. Hamak mo nga nagsaka ng pursa sang kabataang makabayan. Ang mga sektor sa professional nagtingob na batok sa gobyerno. Halos tanan nga sektor to. Sa ulihin na batyagan guro sang militar nga mabaskog kayo ang singgit sa pumuluyo dito. Kagdagwa
ang pila ka mga matagas nga opisyal bisan si Juan Ponce Enrile dito nagwa ang ngalan na dahunasan niya na Presidente Fidel Valdez Ramos, parintes ang presidente nga si Marcos. Dito kag tumindog sila batok na sa administrasyon sang diktador. Dito man kag bumaha, milyon nga tao ang nagwa sila puluyan. Milyon na nagpadulong dito sa Malacañang para tabugon ang diktador nga presidente. Porte to nga mga panahon. Habi ko anay kung daw katapo sa media to sunaga pangalihid man mo. Pero hindi mapunggan galing. Ang hibubunot sa tao sa una hindi na mapunggan. Amo tong rason nga basta gani tingog na sa tao mangibabaw nga sipaon ka sa pwesto kakas kagid. Amo ina ang pipila lang kag madamo pa nga kasaysayan sang martial law. Puwerte no. Tiyan mo na ang inadumdum naton karon nga adlaw. Hindi mas amalimtan labi na gid sa nakaagi martial law, mga biktima sa pagtorture, biktima sa pagpriso nga wala kabangdanan. Inapasibangdan ka lang basta kumuntra ka lang kay Marcos na ang panawag sa imo komunista. Amo na ya sa una, amo nang rason. Nya dakpa kay komunista na. Kanday Ninoy Aquino, kag ibaan pagid, pamilya Aquino. Kinawaswasan man yati. Gakontra niya mga komunista na sila. Luyag na rompagon ang aton panggobyerno. Pero sa likod siya porte man, kadamo man sa nag-idolo kay Marcos. Ang tanan-tanan nga malapit sa iya, nagayuhan man ang pangabuhi. Kasi Marcos porte ito, brilliant klase presidente ito. Kung alam, believe ko ito kay Marcos, porte nga tao. Gahambal to ya sa iban nga kapugsuran niya, wala idiot card mo. Iban niya may ginabasa. Si Marcos to ya sa ulado ya mo. Ang iya ginapahayag, porteng utok sa ito nga presidente. That's why, nasubrahan sa utok na deklarar martial law. Nga hindi na gusto magalin sa poder. Amo na, kadelikado nga klase utok, nasubrahan kaalam. Ang guwa sa Pilipinas, sos, umantos, malapit 10 anyos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na. Good morning, anay. Sa aton mga utod nga nagamonitor karon nga kaagahon kay Antoinette Piliado, good morning. Kay Alvin Miraballes, good morning man. May lang nga pag-monitor tagsagid kaagahon. Dira sa kay Reuben Tampos sang LTO, good morning. Kay Dr. Rivalencia sang Binalbagan, may lang nga pag-monitor. Dira kay Nestor Querido, kay Stoy, morning. Dira kay Pare Erning Huriliaga, monitor man karon nga kaagahon, good morning. Kamusta da? Kanday Parinik Barca, kay James Patalagsa, kay Munsing Syukon, kay JC Sindico, kay Raul Chua, kay Roger Aguirre, kay Joel Perido, kay Gilbert Carionda, good morning, kay Lore Aporado, naga-monitor sila. Karon nga kaagahon, morning lang may lang pag-monitor dire sa Aksyon Radio. Oy, antes ako malipat, sa aton mga kauturan, bangod sining karon pamalatian nga nagalito. Agapasimbangwa, mapunaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon
sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagservisyo. Ugaling, kung dulaon ta siya kag sigihon tagid, ti hindi naton pagpagwaon ang aton mga kauturan. Amo na nga kadamo sang mga text sa aton kahapon, nyak sumpred gutom na, hindi kami ka negosyo, hindi nagabaligya bala si Gadalanda, ni mga kararuton kagiban pa, maluoy ka man mo. Siling niya ti ano na lang kanuna mo siniman. Kisa ga palamuy po man ang aton sini Siko, do ginakalot ng tapadapat ako na mo ining mga reklamo nga mabato naton. Amo na silang kutan ni ang gobyerno iya bala buluban taon man nga amligan ang ikayong lawas at the same time mabuhi-buhi man ang pila naton ka mga utod. Labi na ang mga remedyo general. Sakit man ay. Labi na ko may kabataan gagagmay nga maghinibi kag mangayo pagkaon kag wala kay hatag. Sus daw na kumos dugan mo na. Tianon mo abi, hindi ka man kagwa. Labi na gid sang ad kag ibin, matabuan nga mag-ingos sa kabataan mo nga ibin kag ad ang imo nga home quarantine pass nga hindi ka kagwa. Por Dios por santo sakit man. Amo na bla. Galing kay kung may aksyon kuno, may reaction gid. Wala kita mahimo eh. Luyag natong kag sili sundon tagid ang mando sang nasyonal, provincial kag lokal naton nga panggobyerno kag ilahandom siya na para man mo sa pumuluyo sang bilog nga pungsod Pilipinas. Luyag naton nga kakason baw si COVID-19 man kay pwerte man kasalawayon do hindi magwa. Nga namitan siya biyahe kundi wala biyahe. Ang virus siya nabigar sa iban nga kapungsuran. Padayon siya nga nagabulokasyon sa Amerika, gabakasyon sa India, kag iban pangabahin sa kalibutan. Kita mo nga Amerika number 1, damo nagkalamatay, ikaduang India, susperte, gabulo bakasyon siya. Damo ni guro sila no, basi bilyon ning virus kani. Tapos gamiting masla niya bilin kaniya sa pungsod Pilipinas kamang lugayawan kami ha. Sa iban nga pungsod kay atakihon naton sila. Puerte. Amo niyang atake ang kontra naton gani makita. Sobra pa ni sa inaway kalibutan ng ikatatlo. Nagligad nga inaway kalibutan ng ikaduha, porte to ya, makita mong imo nga kontra kami, armas mo, katumangay ka mo, gabumbahanay ka mo, may armalite siya, may armalite makita. Subong ya, may armalite kita, ang kontra ni makita, nalipot yata. Kagaw ya kontrata, pag tumapik siya, wala ka ginmay mo, hindi ka kabalos, hindi mo siya makita mo, gasulod sa gulpi sa lawas mo. Ay, kabudlay nga klase, kasumpong-subong ang ginaatubang naton. Kita mo gilang na. So, ang mahimo naton, kooperar na gilang kita. Sundon ta kung anong mando sa aton gobyerno. Kung stay at home, pahimunong ang anay kita. Amo lang galing na, ang siling ko kay na, kabudlay magpahimunong kung wala ka ginakaon. Kabudlay magpahimunong kung ang pamilya ginagutom.
Kapit sa patalibis ng dakpo na. Basta gwa, basta maibakal pagkaon, basta kabulo baligya. Makita nyo ng ibang subong, manaming ila ideya. May mga salakyan sila, tricycle, ginakargaan nila sa isda, galibot sa mga subdivision, gabaligya sila. Di kung may aram lang sila, home quarantine pass, kag kumplitos na dokumento, no problem. Di maila na, kung maglibot sa subdivision, galibot sa mga barangay, okay man na. Malibot ng isda, kung maibakal ka. Pero kung damong isda, kagula mo nun, bulsa mo nun, ibakal mo, ay kabudla nabutang gid sa tunga-tunga ang aton kahimtangan subong. Halit gid si COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na kay Katibir. Ano ngalan ni? Kay Eric Mirasol, kay Johnny Hinet Bailado. Inasid-ing ko lang ang nagagwa sa aton computer karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamati alamon ginasanligan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Ikaulog na ngay Sabsan ang mga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalangan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpala
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kagdayon nga ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalatag palanggan. Balita naton sa Kapitolyo,
City Hall sang syudad sa Kabangkalan balik na sa normal nga operation. Balita Kapitolyo. Detalye po kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Balik na sa mga adlaw Lunes ang normal nga operation sa City Hall sa mga yasurad sa Kabangkalan matapos nga temporaryo nga ginapasiradan sa sunod sa 3 ka adlaw bangod sa ginpatigayon nga disinfection. Septyembre 18, 19 kag 20 sa gin temporaryo pasira ang City Hall bilang proactive approach o kon tikang para maalikawan ang pagdamo sang kaso sa COVID-19 sa syudad. Ini nasandig man sa memorandum nga ginpagwa ginisyo ni Mayor Pedro Zayco Jr. nga repetsahan sadto nga Setyembre 17. Nagparedo man nga bukas ang mga talatapan outside sang City Hall kag wala maapektuhan sa saning closure. Bangod City Hall lamang ang ginpaidalom sa disinfection. Ining kabahin sa gihapon sa pagpasiguro sang safety sa tanan-tanan nga mga empleyado kag walk-in clients sa amo nga taladapan. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo. Aksyon Marlon Hinubaya. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:09 na. Morning lang kay Alini Alice, kay Josephine Dahil kag Maria Nilma Teruel. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumarami mga balita naton sa puwersa sa aton kapulisan, istrikto nga check sa mga ORCR sa mga nagasulod nga mga salakyan sa Bacolod. Isa sa nakita nga solusyon sa Bacolod PNP Subong nga ara kita sa idalom sang Modified Enhanced Community Quarantine. Detalye sini upod kay Action Eric Magbanwa. Action Eric, please go ahead.
Wala lang po Action Fred sa pag-check sa mga nagasunod, individual sa persona sa masyudad sa Bacolod, nga i-check sa mga PNP personnel nga na destino sa outer border control ang mga salakyan nga wala sang ORCR, wala sa rehistro, kag wala sang driver's license. Sunod kay Bacolod City Police Office Public Information Officer, Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, personal nga nakita ni National Interagency Task Force, retired General Mel Feliciano sa ini mabisita sa masyudad sa Bacolod nga madamo sa masalakyan ang nagagwa sulod, apisar nga napaydalom ang Bacolod sa Modified Enhanced Community Quarantine. Ining adlaw Lunes, Action Fred, ginantisipar ni Pico nga liwat magagutok ang outer border control, pero ang solusyon nila sinidiri anom ka mga pulis ang dungan mag-inspeksyon agud bada si apagsulod kag hindi maginutok ang dranon diri sa masyudad sang Bacolod. Regarding sini sa aton dira yang additional requirements kung magsulod kita dire sa syudad ng Bacolod, maski ari pa kita dire gani sa aton niya sa syudad, mayara pa kita ginapatigayon dire nga spot inspection. Nakita abi Action Eric sang aton National IETF si General Feliciano nga maski naka MECQ kita kadamo sa gihapon ang salakyan nga nagasulod. So isa dira sa mga interventions niya gusto niya patigayunon pinaagi sa aton nga city director is to check ang ORCR. Kay ang usual naton nga ginaubra, it's QP lang or valid IDs ang aton ginapangita sa driver. Subong may additional na kita kag madamo na actually kita na pabalik dira ng mga drivers nga hindi kumpleto. Sabi na pag wala lisensya, wala ORCR Action Eric. Amugin man ang trend diriya sa Bacolod kada Lunes puno gin man abi diri ang aton nga syudad namugin magisunod pang Lunes, pero ang aton naman obrahon dira nga panamuon naton ang naga-inspect. So kung may anom tugtog pito naga-inspect mapadasig masige hapon siguro Action Eric naton sina pag-release sa mga salakyan kay gina hindi magid applicable sa tanan. Kay mandra kilala na usual na may galabay dira sa border control ang aton gina stricto gid pag-check ina mga new faces o kung mga new vehicles nga nagasulod diriya sa syudad sa Bacolod. Unless otherwise Action Eric emergency cases. Emergency nga na hindi manigar nga pisa makuha na itong salakyan wala rehistro labi na gid kon binatalabangan lang ang mga pasyente. Pero kung mga regular man lang nga trabaho hindi man emerensya hindi gid naman kaya mo pagpasulod sa syudad sa Bacolod Action Eric. Public Information Officer sang Bacolod City Police Office, Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Ang inyong kaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Morning na kay Bibitan kag Engineer Nariel Bantay. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Normal Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Action Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog nga makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Sa aton mga kauturan kay Bukay Aming Diday Gingging Pires ng Kunsing Baran sang La Carlota City. Sige, thanks gid. Taga La Carlota da, good morning lang. Action Friend, salamat gid. Kay nakapanama. Kay Sir Martin sa Kanlaon. Kay Sir Pretz, Sir Jig. Good morning man. Nakibot sila. May tulot kimpo lang kita nga magpulo panamyaw. Ari ho, kung may bukol nga magtubo sa lawas, abyan hindi pagpadugaya, basi mangin malignan pa'y na. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita jackpot 49,500,000. Kombinasyon in any order 36, 51, 47, 24, 53, 15. Resulta sang 658 36, 51, 47, 24, 53 kag 15. Sa ilo kita 649 jackpot 69,800,256. Resulta in any order 41,
33 15 45 34 2. Resulta sang 649 41 33 15 45 34 kag 2. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:27. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala. Tanan nga hospital sa Bacolod obligado na nga magsumiter sang available nga COVID-19 nga mga katre sa syudad sa kada adlaw. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bago Action Fred, ginapaabot nga mangin centralized na ang mga datos angot sa COVID-19 situation, cases kag report sa kada hospital diri sa mga syudad sa Bacolod. Ini matapos Action Fred nga damlag lang ginaprobahan sang sangunang panglungsod diri sa mga syudad ang ordinansa nga gin-author ni Bacolod Councilor Cindy Rojas nga nagatukod sa Bacolod Healthcare Coordinating Committee for COVID-19 Patients. Ginpahayag ni Councilor Rojas, Chairwoman sang Committee on Health sa SP, ang pag-aprobar sang ordinansa sa Action Fred ang nag-require na sa tanan nga hospital sa Bacolod nga mag-submit sang ilang hospital census kang isang available nga COVID-19 beds sa syudad. Sulo kay Rojas Action Fred, kunang isa ka persona ang magtawag sa Emergency Operations Center dira may baluan kung ano nga mga hospital sa syudad ang mayara pa sang available nga COVID-19 beds. Ginpahayag sang konsehal, mas mahapos ining proseso para hindi man mayawan ang mga ambulansya nga mag-check Action Fred sa kada hospital sa kutob sa may available nga COVID-19 beds. Bale, ang tanan nga hospitals, bale, they are obliged gidya by law nga mahatag gidya sang ilang hospital census aton nga committee. Bale, ang sina number of beds available nila every day, number of COVID beds nga available nila every day at 8 o'clock. They have to turn over that data, no, para mabalaan sa aton nga one command nga hospital. Nabatian ang palayag ni City Councilor Cindy Rojas. Sa sini nga matinion, dapat doblehon nato ng paghalong sang aton ikaayong lawas. Agud malikawan ang mga masakit, dapat epektibo nga food supplement ang aton ginainom. Ang Action News sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19
o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin. Pinida, kay Christine Joy Canoy, kay Sep Lapiten, Antoinette Piliado, kay Marlene Aberte, kag Jam Librado. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga program. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamating. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma o kung ninyo. Balita naton sa palibot sang probinsya, 63 anyos nga lalaki ginserbihan sang mandamiento de aresto kag
nakuhaan sang armas lutang sa Banwa sa Kawayan. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. Ay action na Fred, ginsilbihan sang search warrant ini isa ka senior citizen kag nakuhaan kini sang armas lutang ira sa Purok 1 Barangay Tuyom, Kawayan, Negros Occidental. Ang suspitsado ginkilala sa kay Reynard Caniada, pumuloyo sa nasambitman nga lugar. Action Fred kag nagaedad sang 63 anyos. Kapag panguna mismo ni Police Major Luel Garinganao ang hepe sang Kawayan PNP, ginsilbihan ini siya sang search warrant nga ginbando o kung gipapanaog iya ni Honorable Judge Conrado Estrelier Jr. sang 6th Judicial Region Municipal Trial Court of Kawayan, Negros Occidental kag nakuhaan Action Fred sa isa ka unit sang kalibre 38 nga may ara pa ini sang unod nga bala anom ini wala pa nakalupok kag plus ang anom pagid ka bala nga wala ba nakalupok. Action Fred ang nasabit karon nga suspitsado yara sa custodial facility sang Kawayan PNP kay mahimo ini siya nga mga tubang sang kaso sa ilalom niya sa Republic Act 10591 o kung paghupot sang illegal nga armas wala sang permit. Action na Fred. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:48 na. Good morning kay Estoy Querido da, kay Marilyn Abarte. Mga blatter entre pagkatapos ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita,
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Patrol. Upod kita kay Action Alvin Graba. Action Alvin. Sir Fred, 185 na ang mga violators. Pigente uno ang curfew violators, pero ang may pinakamadamo ang daytime violators nagdangat sa 164 tanan. Ang may pinakamadamo diri nga nadakpan on daytime violators amo ang police station number 7 kag ang police station number 4. Samtang sa curfew violators police station number 5 police station number 2 amo ang may pinakamadamo nga nagkaladakpan. Samtang sa station number 9 arestado naman ining 4 ka mga persona matapos na aktuhan nga ang pangbalasang illegal nga bulang sa area sa Purok Busay, Barangay Kabug, diri siyudad sa Bacolod. Ini sila amo sanday Rolando Macopol, kag tatlo pa ka iban nausunod diri kay Police Lieutenant Gilbert Batiles, ang hepe sang police station number 9 na aktuhan kay sa mga pulis nga nagapatikayon sang illegal nga bulang ining mga suspect. Nakuha sa ila ining duha ka mga manok-inok bulang, ang bulang mismo kag subong man kwarta ginapatihan pusta sa amo nga illegal nga bulang. Balita report sang patrol ginadulong sa inyo sang Mighty si ang Alcanay. Rekta sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ako po si Doc. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga wala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano nga kaintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:02, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1, nga magaduloong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, kay Aksyon John Diaz, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,